Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Mayong hapon sa aton mga pinalanggang nga mga tagpalamati. Kamusta ang mga ka-aksyon naton sa Biyernes man nga edisyon sa programa This is My Life. Kag ti subong man nga adlaw, ang mga ka-aksyon naton nga naga-monitor sa ilayatag sa ka mga transistor radio, ginatapos-tapos ng ilaya nga mga olobrahon kay man. Syempre weekend na dayon. Kung maka-early sa mga olobrahon, kung
maka-early tapos sa mga ulobrahon, di nami man kay kung pasugtan, abi, maka-early puli. Diba? Damo ka oras, agad man iya nga makasugod ka naman sang imo nga mga ulobrahon pag abot sa balay. Baka pahuway-huway lang abi sa makadali. But anyway, sa mga ka-action naton nga naga-monitor sila tag sa iya ka mga transistor radio and also sa mga ka-action naton nga naga-monitor man via Facebook Live. Sa liwat mayong hapon sa inyo kag sa siniya nga tinion, mangin kaupod ninyo ini si Indayan. Talos man temporaryo sa regular nga angkor woman, Tita Wilma sugat nun. Kamusta ang mga ka-aksyon naton sa subong adlaw? Pero antes ang tanan, diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay ang southwest monsoon, ukon hangin habagat amo subong, ang nagaapekto sa extreme northern Luzon. Samtang ang ridge naman sang high pressure area nagaapekto sa nabilin nga parte sang Luzon. Ang western Visayas, lakip na dira ang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod man sa southwest monsoon kag localized thunderstorm. Mahinay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin, gikan na bagat na nasidlangan, padulong na bagat na nakatundan ang mabatsyagan karon sa isla sang Negros. Kag ang baybayon, mangin magkanay tubtob kasarangan naman ang balod iya sa mga kadagatan. Ay na nagbutlak si Haring Adlaw, las 5:26 sang aga. Kag magatunod, las 6:12 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura, yana naman nag-range sa 26 to 33 degrees Celsius. Okay, 1:50 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Diretsohon ko na lang aton man nga mga balita sa nasyonal. Kay subong ginsuspend sa Pilipinas. O paanong ha? Ginsuspend sa gobyerno sa Pilipinas ang deployment para sa mga OFWs pakadto sa Oman bangod sa COVID-19 pandemic. Nga nagpagwa ini sang statement kag nga may suspension, no? Base diri sa statement ni Labor Secretary Silvestre Bello III, nag-issue sang board resolution ang Philippine Overseas Employment Administration upon recommendation or nagrekomendar diri ang Department of Foreign Affairs bangod ang gobyerno iya sang Oman nagpagwa man sang isa iya ka mando abi no nga bawal anay makasulod ang mga travelers gikan sa Pilipinas subong man ang mga travelers nga nakalabay sa Pilipinas, no? That's why nga ti alangan masigi lang sa gihapon ang pag-deploy para iya sa or pakadto sa Oman sa mga OFWs. Subong ti bawal gani dito mismo sa Oman, bawal danay ang mga travelers gikan iya or nakaagi diri sa Pilipinas. So amo na ang pilaman ka mga update sa karon. Angot iya sa mga deployment, no? Deployment sang OFWs. Bantay-bantay kita always sa mga amuning nga mga report. Kay basi bala ikaw naga-process ka na dira. Pagtapos wala ka gali sang ideya, may ara gali iya sang suspension. Okay? Sige. Ang isa pagid naton ka balita, kay subong nalabuot na gali ho. Nalabuot na sang Philippine Overseas Employment Administration o POEA ang 5,000 cup, no? 5,000 cup para iya sa mga health workers nga gina-deploy overseas, na. That's why nga ginpadugangan or ginpasakaan na. Halin sa 5,000 ginhimo na ini 6,500. Pero ini nga mga gina-deploy ang mga health workers maka-perform sa critical skills na kag nakatapos sa kontrata tubtob Mayo 31. Ang isa lang mang kapahanumdom mula dire nalakip
ang mga health workers nga napaidalom sa government to government labor agreements. So kung nalakip ka draya, wala ka din nadala, no? Wala ka din nadala nga gina-allow or sa listahan man nga ginatugutan nga i-deploy for magtrabaho ya overseas. Sige, 1:53 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang pilaman ka mga balita naton sa national. Kaga akon man nga ipabalo sa inyo, no? Subong adlaw dumdum kita para iya sa Charter Day sa syudad sang Bacolod. Isang una, sang ara pang face-to-face classes, mga ang mga kadaya eskwelahan wala sang klase, di ba? Kahit syempre Bacolod na mo kumbaga birthday sang Bacolod na. Pero ang sa siniya nga tinion tikido wala man subong sang mga tawag na preparasyon bala ang aton local government, maybe sa aton via Facebook Live kag pagpagwa lang sa mga messages coming from our mayor, vice mayor and mga councilors naton, no, para mapabalo kag pabatsyag sa aton nga indeed subong nga adlaw is birthday ni Bacolod City na. Sino da wala ka dumdum? Birthday subong sang syudad sang Bacolod. Charter Day naton subong. Okay, 1:54 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton nga mga ka-action kaysa ako nga pagpanumbalik. Aton man nga pag-aistoryahan ang aton iya nga FYI topic, na. Di ni malikawan sa aton magkabatsyag kita nga doon nagasakit ang aton nga tutunlan, na. Kag ang isa pag nga ginakabalag-an naton kay do isa manikon ka isa sa mga minor symptoms, masiling bala nga basi may COVID, pero hindi magpakulba ha. O natural lang na sa tao kung magbatsyag isang sakit sa tutunlan, kapit pa kon halay ka dira inom, bugnaw, dayon inom ka naman sang init. Okay, standby sa aton nga mga ka-action. Ato na na Dr. Pinoy School. Pasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo,
aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Madayong Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Nagapas yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. Naga-monitor gri si Papang ho kagang iya dira nga mga kaparyentihan. Mayong hapon lang diraan, no? Sa may barangay, barangay di ba Alangilan? Kay nung Nilbert Tahom kag kay nang Julie Tahom. Kag syempre sa kay Papang Nixon Tahom. Nagapa burubugnaw to si Papang Subong ho sa may Alangilan. Sige, salamat gid sa inyo dira nga pag-monitor subong nga hapon. Okay, sa aton nga mga ka-action, standby kay this time diri kita iya sa aton man nga FYI topic. Sa subong nga hapon, ang aton nga topic na-mention ko kaina, damo sa aton, naga-problema kung kay isa kay man na balang nagasakit ang tutunlan, nagakatol ang tutunlan, kado hindi mo maitsendihan, maubo ka, do may magwa o kung ano man. So, kalabanan sa aton, naga-experience siya sa nga problema sa tutunlan. Hindi man siya nga maka-apekto sa aton kung mild lamang, pero kung do kabudlay na gid nga nagakadugangan pagid abi kay expose ka man sa yabok or ano pagid nga mga sitwasyon nga nagapalala ti malawigan 5 tubtub 7 ka adlaw or sometimes lawig pagidira ang imo ya pag agwanta sa kasakit sang tutunlan. Ang iban gani, no? Ako ya always mako ni naga-experience so pero pasalamat lang kita kay mag-search kita sa mga natural nga mga remedy ti ma-cure gid man siya pero lawig-lawig gid ang matudtuod ginaya malawig-lawig antes nga magbalik ang maayo nimo ya or normal nimo ya nga tingog kapin pa kun mag-experience siya ikaw or magbatsyag ikaw sang kasakit nga duka katol sa imo ya nga tutunlan. So ari ang pilaman ka mga remedy share ko sa inyo sa aton nga mga ka-action. Kapin pa ko na maka-experience kita, no? Sa nga pagkatul, nga do kasakit, sang aton iya nga tutunlan, sa aton nga pagtulon do pamatsyag mo, do may maigo dira nga do nagasakit na dayon or bisan gani sa may ginakaon ka bilang bisan na small particle lang sa pang ginkaon nimo, do pamatsyag nimo do ano to nag-igo nga do kasakit gid sa tuman. Kay gali mo na nagasakit ang imo yang tutunlan. Dugangan pa kun
kung mag-istorya ka, abi, pareho sa amon. May ara sang program. Tiglawig ang paghambal. Alangan nga ma-conversation ko. Dili si sino di ako nga i-converse. Ako lang isa, syempre, nag-istorya sa inyo. That's why nga, as isa man ka, naga-program or amo na ang trabaho is nagahambal no sa kahanginan, hindi man inimalikawan sa amon na magkatol dira gani tutunlan amo ni isang dako gid nga problema sa amon kay ang amon nga ang amon man nga para yang mapakita, mapabalo no ang amon yang talento syempre sa amon nga tingog. Di kun may naapektuhan imo nga tingog tungod na paos ka dira or nagakatulang imo nga tutunlan, galain gina imo yang tingog, iklain mo pamatian sa kahanginan, di ba? Duga hunghaw ka na karon. Dugangan pag ibig ko nasipon ka, kabudlay kaayo. But anyway, diri kita, no? Sa liwat sa ako ng mga ka-action, pila sa mga remedy nga pwede naton himuon. Number 1, doblehon ang pag-inom like tubig, juice dira abi or maalabaab nga sabaw. Di man tamaan kay init-init kayo kay mapaso man kana, di ba? Makabulig ang pag-inom sang madamo yang nga liquid para nga maglalabnaw dira ang plemas kaga mahapos naton nga mapagwa na likawan lamang ang pag-inom sang kape kay ti syempre kun mag-inom ka tod sang kape duga askad bisan gani gatas duga askad imo nga tutunlan do nagakadugangan pagid. And also man likawan ang pag-inom sang magahulubog iya nga ilimnon. Ang ikaduha, pwede man nga magmumog sang tubig nga may asin, na i-mix ang tunga sa kutsara nga asin sa isa ka baso nga tubig nga maalabaab, na kag amo nang imumog nimo. Makabulig inaagod iya nga luwag dira bala ang imo tutunlan kag makakasman ang plema. I-try man may ara subong sa mga dulce bala no makabulig para iya sa magkahangan dira ang imo nga tutunlan agud bisan pa paano makakas inang masakit or makatol nga di mo maintindihan. Ang ikaapat, kung natandaan mo do perme ka or pala istorya bala ikaw ipahuway danay no di danay halay pag istorya galing ki managakatabuan ginabala nga kung diin ka nga paos or diin nga do kapoy ng imo iya nga tingog o didto kapag halay man sang istorya. So kung mahimo pahuway anay no kay man kung sigihon mo pag ginagali no kung sigihon mo pag nga istorya ka bisan batsyag ka na dira nga do ka katol nga do ka sakit na bisan ginatry nimo or ginakapit pagid kung kusugan nimo ang imo nga tingog may tendency nga mairitar ina kag amo nang resulta man kun kaysa nga nagakadulaan ka sang tingog or nagakapaos ikaw. Ang ikalima, ang pagdugang sa moisture sa hangin makabulig man agud iya nga mabasa dirang sinus o kon mucous membrane. May ara sang uso sa mga humidifier man magagmay lang na or pwede man steam inhalation. Pa init kada bala no? Ininit nga tubig. Tapos nang ibutang mo sa labador dayon pang taklob tabun tawag na taklob di ba taklob sakto no magtaklob ka sang tuwalya ang lapad or bayo man dira nga nang matabunan imo yang guya kag halay mo ihakloon dira walang alabaab ang nga tubig nami na sa for steam inhalation kay for sure maghalog no ang imo dira yang plemas balakon kay isa nga nagtiga ti importante man ina para yan nga mapagwa naton kay kung hindi na siya mapagwa may tendency nga halay ka lang dira doon may tsendihan nga dumaubo ka nga do kakatol na amo nang imo nga feeling diba kag ang ikaano kon pwede pa man lang na
Kung pwede pa man lang likaw anay sa aso, aso sang salakyan, aso sang sigarilyo or polusyon dira. Kay man ang aso amo pa gina ang nagapairita sa sore throat nga ginatawag or ang ining pagsakit is ang imo tutunlan. Kag kun ikaw ang nagapanigarilyo, ano lang danay, ilimitahi lang danay. Kay man nagapadugang, nagapalala, pagit ina, kag sa wala naman niya nagapanigarilyo o galing may kaupod sa balay nga nagapanigarilyo, di likaw-likaw ka na danay. Na? Kaya sila ya, ati, okay lang sila ya makapabuga, ikaw naman iyang magwanta. Na? Sige alas 2:13 na kita Action Radio, Philippine Standard Time. Standby sa ato yung mga ka-action. Kaya mo yato ang aton man nga FYI topic sa subong iya nga hapon. Na? And this time, diri kita sa isa naman iya ka sulat. Nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Isang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender, isa ini siya ka babae nga nagpatawag lamang sa kay Rosalia. Ang sulat ni Rosalia nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Rosalia. Tita We, may ara ako sang manog pangaluyag. Sadto, kung kadtuan niya ako, makita ko pa lang siya sa malayo. Nagabukal na dayon ang akon nga dugo. Wala ako kahibalo kun nga Hindi man siya malaway, ugaling may batasan bala tita nga pagkatikalon. Nga mo siguro kun nga nainit ako sa iya. 3 ka bulan na siya nga nagapangaluyag. Kag sa makaisa, nagpadala man inisang imported nga mga chocolate. Kag may upod pa nga love letter. Paborito ko ang chocolate, rason nga ginakaon ko. Pero ang kainit ko sa iya, nagapabilin. Apang tita natabo isa kasimana nga wala siya nagpakita sa akon. Hindi ko man mahangpan ang akon kaugalingon. Ginapangita ko siya. Kagsang magpangaluyag sa liwat sa akon, nagliwat na ang balatyagon ko sa iya. Kag ang matuod, nagpangayo ako sang pasaylo sa hindi maayo nga pagtrato ko sa iya. Sang mahibaluan ini sang akon mga ginikanan kag utod, pati naman ang pagpadala niya sang chocolate, ginhambalan nila ako tita nga maghalong kay basi ginalumay ako sang akon manug pangaluyag. Ini man ang naging panugyan sang akon mga suod nga abyan. Abi mo tita, bisan ako hindi man makapati. Tungod gulpi lang nga nagbag-o ang akon nabatsyagan sa iya. Halin sa kainit, nabuslan ini sang kahidlaw, kung hindi ko siya makita. Tita We,
ang dapat ko nga himuon. Salamat gid sa pagbasa sa nga konsulat. Ang tagpadala, Rosalia. Alas 2:18 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Amo yadto ang isa man sa aton yung mga letter standard nga nagpatawag lamang sa kay Rosalia. Ang iya problema kay uso pa ni Ayhan subong ang malumay ikaw. Ikaw Action Noms nagapati ka man ha. Malumay. Hindi ko maintindihan. Gatango ka Ikaw yung aksyon na James. Nagapati man bala ikaw sang lumay o kun wala? Nagapawala lang section James. Sige Okay, sa aton nga mga ka-aksyon, standby kay sa akon man nga pagpanumbalik. Ako naman iya nga i-share sa inyo ang mahatag man nga advice ni Tita Wilma. Sa ito man dira mga kauturan, kung nagapalanakit ang inyo kalawasan tungod sang katugnaw subong, mamanyos ikaw sang Panyawan Liniment Oil. Na? Said Panyawan Liniment Oil, produkto sang said marketing. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen.
Mayong hapon sa kay Sherwin Marco Wia. Salamat gid. Kay Sir Alex Puentes, mayong hapon man. Sa kay Ma'am Homa Lumena, good afternoon. Miss Athia Kim Eriman, salamat gid. Dra sa may Banwasang Morsha. Sa kay kay Ma'am Connie Dormitorio, mayong hapon man, naga-monitor siya kung huakay na mamati siya sa iya nga horoscope. Oy, sa kay Sir Dave Kwahaw. Sir Dave, mayong hapon dira sa imo tamyaw niya lang kuno happy birthday kay pare niya Boyat sa Banta. Salamat gid. Sir Dave, thank you so much gid. Sa kay Ma'am Christine Minyas Villalobos, dira sa may Pandanon DSB, salamat man. Kay Bon Ignacio, mayong hapon, tamiyaw ko lang si CJ Santos, si Ken, si Tantan, Kubota, ang gatamyaw si Bon Ignacio sang La Carlota. Sige, salamat. Sir Ray Baryoga, mayong hapon. Ma'am Melchorita Ferrer, mayong hapon man. And also kay Ma'am Ann Villaviray, good afternoon. Antonio Beronio, hambalya mayong hapon dayan watching live from San Gabriel, Macabebe, Pampanga. Sige, salamat. Arman Regalado, mayong hapon. Nagamonitor sa may Montara, Isabela. Kay Hassel Rothensel Moncales, mayong hapon. Nagsunaan patamyaw lang da kay Maribel Fernandez sang Madalagan, sa family Bakan. Mayong hapon lang sa inyo tanan watching from Riyadh. Sige, salamat gid. Sa kay Christopher, mayong hapon. Sa kay Hassel Rothensel Moncales sa liwatam yaw ya pagidgali ko no ho. Yang nga pamilya Moncales kag kay Rodi Pabores Moncales kag sa ila yang nga bata. Sige, mayong hapon. Kag sa tanan ko no nga naga-monitor from Purok Marang. Sa din nga Marang gani. Sa may Mandalagan, sakto ne. Sige, pero subong inagalantaw sa iya from Riyadh. God bless us all. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor. Continue lang sa pagpadalaman sa inyo yung mga mensahe. Kaya inaakon man nga baga, basahon.
Standard Time, alas 2:31. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pagbasa man sang mahatag nga advice nga aton or sang mahatag nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender nga nagpatawag lamang sa kay Rosalia. Mayong hapon sa imo Rosalia, kag salamat sa pagpaambit sing imo man sulat diri sa This is My Life. Abi mo Rosalia, kung matuod man ang lumay, hindi inihalin sa Diyos, kundi halin sa mga espiritu. O kung malain nga espiritu nga mahimo nga madula sa imo hugot nga pagpangamuyo kag pagsalig sa isa kag matuod nga Ginoo. Kung may mga abyan ka nga Kristiyano, hingyua ang ila o kung ila nga bulig para nga mapangamuyuan ka kag mapalayo ang anuman nga malain nga puwersa nga ginparapit sa imo. Kag kun matuod man nga ginlumay ka, kabay nga madula inang nabatsyagan nimo nga pagkaluyag sadto sa imo ginakaudtan. Pero Rosalia, hindi man naton bala madula ang posibilidad kailan tawo naton sa imo ginpadala diri nga sulat sa sulod na sang 3 ka bulan nga pagpangaluyag niya sa imo.
basi matuod nga natun-an mo gid man siya nga palanggaon. Kag mahimo natabuan lamang nga sang nagbag-o ang imobalat siyagon sa iya, nagdungan man sa pagpadala niya sa imo sang chocolate. Pero ang masiling ko lang, o si saa sang maayo ang imo nga nabatsyagan, dala ang pagpangabuyo, nagabayan ka sang Ginoo sa imo mangin desisyon. Okay, amo yan to ang sulat, ang advice nga mahatag yan ni Tita Wilma sa aton letter sender sa kay Rosalia. Kay Rosalia, salamat sa liwat ha, sang imo man nga ginpadala diri nga sulat sa This Is My Life. Alas 2:34 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Sa aton nga mga ka-action, standby. Kay diri kita isa first part sa aton horoscope. Unahon nato ng mga Gemini, Mayo 21, tubtob Hunyo 21. Hindi magpadala sa mga problema, bangod masolusyonan kung ikaw ang magpakabakod. Importante ang paggiho kag maayo nga paglantaw sa palaabuton. Malampuasan ang kapigaduhon kag makabangon ikaw. Sa mga Gemini, lucky numbers 14, 22, 28, and 30. Blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. May maayo nga hitabo. Madamo ang magadayaw bangod sa bag-o nimo nga fashion style. Subong ang mga Cancer, happy or malipayon. Sa mga Cancer, lucky numbers 12, 29, 32, and 38. Cream is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23, tubtob Agosto 22. Hindi magpati sa imo kutob. Bangod, mahimo nga magsala ikaw. Sa mga Leo, patihan ang ebidensya. Hindi magpagusto lang da salig or pati. No, sa imo man nga ginapamensan. Action nouns. Oh, maayo lang ko yung may nag-feedback. Oh, basi bala may nagpadala dira sa message. Doon nag-feedback diri siya sa akon. Sige. Okay na sa action nouns. Salamat, gid. Okay, sa liwat sa mga Leo. Lucky numbers 2, 29, 33, and 39. Orange is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23, malipayon ka nga makighalo-bilo sa iban, pero subong, likawan lamang. Agod nga, mapalayo sa gamo. Halungan ang ikaayong lawas. Sa mga Virgo, lucky numbers 5, 7, 36, and 39. Aquamarine is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23. Uy, si mga Libra. Ang mga Libra kuno madasig iya mahulog kun paghigugma ang paghahambalan.
Pero sa mga Libra, siguraduhon kung handa na ikaw sa panibag-o nga chapter sa imo nga kabuhi. Hindi lang handa ka na sa pagpakasal or handa ka na sa pamilya nga ginatawag. Sa mga Libra, lucky numbers 6, 26, 31, and 36. Kusha is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 22, magpakabakod sa hangkat sang kabuhi. Ginausoy mo sa karon ang maayo nga oportunidad. Sa mga Scorpio, lucky numbers 3, 22, 35, and 37. Red is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Amo yato ang first part sang aton iya nga horoscope. Oy, si Ma'am Virgie Olpinda, nadakpan ko gid ginaulihi siya. Pati at least nagkahingabot kuno si Ma'am Virgie Olpinda. Naga-monitor siya subong iya sa May Celine Homes. Salamat gid Ma'am Virgie. Kag mayroon na nga pag-monitor. God bless you always. Ang sa kay Sir Melvin Solidarios Apdo. Naga-monitor man siya from Barangay Malingin, Bago City. Mga kaano ni Action Boy mo? Mga ka-Simanwa. Kay taga-bago ni si Action Boy. Si Ma'am Maricel Montejo, salamat man. Naga-monitor siya from Doha, Qatar. Regards lang ko no sa mga pamilya Montejo, Ape, and Berdigya. Check to yung pag-pronounce ko. Berdigya family. Salamat. Oy, sinong Ricky rin doon, ho? Sa diin ni sa gani, basta somewhere sa Felisa, man siya sa ubos lang ni Dampe. Salamat gid ang sipag magtrabaho. Ingat lagi. Sige, salamat gid ng Ricky. Ay mayong hapon dira sa imo. Okay, standby sa aton nga mga ka-aksyon. Sa akon nga pagpanumbalik. Akon man i-share sa inyo ang mga nabilin pa naton nga mga horoscope. Prepara kita. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo man to, isa pa katuig,
Sabo pa ni Matinapo, subungan Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang mga inalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa number 1 AM radio station sa pinakaulihing survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1!
Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ang inyo kaupod, ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sa nabilin pa naton nga mga horoscope. Sa iluhan nato ng mga Sagittarius, sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21, Kun nangin magamo ang imo pensar, magkalma kag magpangamuyo. Ipahuway ang halay dira sang pagpamensar sang imo nga problema o galing nabalikan kun magtawhay na ang tanan. Sa mga Sagittarius, lucky numbers 2, 3, 17, and 24. White is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19, sabay lo nga maghinulsol, magpasalamat. Bangod pa dayon ang imo yang nga pangabuhi. Makabangon ka na sa gihapon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 4, 5, 19, and 24. Yellow is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 tubtob Pebrero 18, hindi mahuya magpangayo sang bulig sa mas nakahibalo. Ipangibabaw ang disiplina sa kaugalingon. Sa mga Aquarius, lucky numbers 8, 9, 14, and 41. Violet is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 tubtob Marso 20, manami ang imo iya nga adlaw. Madamo ka sang ma-attract mangod sa manami manimo nga batasan. Sa mga Pisces, lucky numbers 7, 8, 39, and 43. Ocean blue is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Sa sobrang nga pagpamensar para sa kayuhan, kinahanglan nimo sang outlet agud nga mapabilin ang maayo nga ikaayong lawas. Kung kaisa na balaga kalimtan ta na, mahalay lang kita pamensar para iya mag-ayuhan kita sa pangabuhi, pero wala man nato nanotisyahan gali. No, ang aton ikayong lawas, ang aton nga, doon nagabatsyag ka na, nagamasakit ka na. Siling gani, kung pamensar ka sa imo iya nga palaabuton, pamensaron mo man ang imo iya nga kaugalingon, no? Make sure mo nga hindi man ikaw magbalatian. Sa mga Aries, lucky number 1, 13, 34, and 41. Green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20 tubtob Mayo 20, mahimo nga bangungot ang sitwasyon subong, pero imo ini malampuasan. Basta baguha lang dira ang imo ya sahi sa mga ginahimo mo dira bala nga do illegal or kung ano pa dira. Okay, sa mga Taurus, lucky numbers 14, 15, 21, and 42. Brown is your lucky color. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Kag amuyato ang aton man nga horoscope of the day sa sumong iyang adlaw sang Hunyo 18 tuig 2021. Adlaw sang Biyernes. By the way, mayong hapon kay Diding Alojamiento. Naga-monitor siya kuno via Transistor Radio. Salamat si Ma'am Lavina Valdez Maribel. Naga-monitor man siya. Patamyaw kuno pamilya Lavinia. Lavinia, gali ang pag-pronounce ni. Lavinia sa Cane Town, Victorias. God bless you. Okay, salamat, Gid. Alas 2:54, by the way, mayong hapon man sa iladra sa may RTN office, sa may bread ko, dra sa ila ni nang Ornita Minda and Tanita, sa ila man ni nang
Norlene, ng Joy, ng Tintin, kag kay ng Gigi. And also sa kay Kapid mayong hapon dira sa inyo. This time, diri kita anay sa aton man nga Horacio Imperata. Horacio Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, diri kita anay sa aton man nga Bible verse of the day. Gikan sa Ephesians chapter 1 verse 17. I keep asking that the God of our Lord Jesus Christ, the glorious Father, may give you the spirit of wisdom and revelation, so that you may know Him better. And this time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. Of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God,
Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you. No matter how I try, you're such a part of me. Salamat gid sa aton mga ka-action sa pagupod sa akon sa Biyernes man nga edisyon sang This Is My Life. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aton panit amo niyang makita sa mga tao no. Kung hindi ta pag-alagaan aton nga skin, nagasag, naga-wrinkles, nagalaway, nagakulubot, sunspots, kalaway man sa aton lang tawon, no? Now, ano bala ang mga dapat ni baloon sa aton nga panit? Doon siya nga aton panit ga act as barrier and sila namon Sir Boy Sulueta gani we thought a while nga pinaka